Panibagong low pressure area ang ginamantayan sa pag-asa sa bahin sang Mindanao. Katapusan nga nakita ng LPA sa kalayon nga 710 kilometros nasidlangan, nabagat na nasidlangan sang Mindanao. Wala pa sang direktang epekto sa diin man nga bahin sang pungsod ang LPA. Apang ang ikog sini ang mahimo nga makatugas ang pag-ulan sa pila ka bahin sang Mindanao. Bangod sang TRO sang LPA, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan ang Mindanao. Ang Metro Manila naman kay iban pangabahin sang pungsod ang maka-eksperyensya gyapon sang kasarangan nga galom kung magalumon nga kalangitan bangod naman sang amihan. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginklaro ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga wala sang anuman nga plano nga kudita sa Kongreso para kakason si House Speaker Alan Peter Cayetano kag ibulos si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Suno kay Benitez, wala sang miisa ka kongresista nga miyembro sa iyang ginapamunuan nga Visayan Bloc ang nagpahayag sa among plano. Sa Pebrero 26, giningadlan ni Cayetano si Velasco nga among sa likod sang coup plot batok sa iya. Ginbulgar man ni Cayetano nga may kapin 20 ka mga kongresista ang ginpasalig ni Velasco nga hatagan sang chairmanship kag budget allocation sa mga miyembro sang lower house. Si Cayetano ang magaserbi bilang speaker sa unang 15 ka bulan samtang si Velasco amo ang magabulos sa nabilin nga 21 ka bulan sa idalom sang term sharing agreement. Magatapos ang termino ni Cayetano sa bulan sa Oktubre sa karon nga tuig. No such thing. Why ko kabati sina? But I'm just reading the newspaper. Siling niya ko no, there were 20 congressmen that told him that there was a coup. But siling ko, who are those 20 congressmen? I asked a couple of our bloc members, why mangit ko? But why create a coup? Si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Nagasalig si Anay Negros Occidental 3rd District Congressman kag subong Provincial Consultant sa Economic Development kag Investment Center Albi Benitez nga maaprubahan sa Kongreso ang ginaduso nga pagtukod sang Department of Water sa ikaduhang adlaw sang Negros Water Summit sa Negros First Residences syudad sang Bacolod. Ginapahayag ni Benitez nga ginakinahanglan na ang pagtukod sang isa ka organisasyon sang gobyerno nga moa magatutok sa pagresolba sang krisis sa tubig. Si Benitez among una nga nagduso sang Water Summit sa probinsya sang siya nagaserbe pa bilang kongresista. Ang Department of Water ang isa sa tatlo ka mga hagna sa priority list ni Presidente Rodrigo Duterte subong nga 2020. Ang duha among Department of Disaster Resilience kag Department of Overseas Filipinos. Ginako naman ni Anay 3rd District Congressman kagaron Provincial Consultant on Economic Development and Investment Center Albi Benitez nga nabudlayan siya sa pagsulbar sa problema angot sa pagpamiyerde sang Negros First Cyber Center sa Dalan Hernais Lacson, siyudad sa Bacolod. Suno kay Benitez, may joint venture agreement ang gobyerno probinsyal kag pribado nga kumbuyahan angot sa pagdumala sang NFCC sa sulod sang 25 ka tuig. Duha pa ni Benitez, nakasapol na sila sang makaduha ka beses kag liwat nga hambalan ang problema sa masunod nga semana. Ginklaro sa anay kongresista nga wala pa madesisyonan kung dapat bawion sa probinsya o kung ipabilin sa pribado nga kumbuyahan ang pagdumala pagi sa joint venture agreement. Ang NFCC amo ang una nga Philippines Economic Zone Authority accredited nga building diri sa Negros Occidental. Ginpahayag ni City Administrator Ang nga wala pa nabaton sang gobyerno sang Bacolod gikan sa kontraktor ang pinakauna nga floating restaurant nga mag-operar sa Barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Suno kay Ang ini bangod may pila pa ka mga dokumento nga gina-finalize ang kontraktor antes ini turnover sa syudad ang proyekto. Ang floating restaurant ang nagabalor sang 3.4 milyones pesos nga ginapaabot nga makahatag sang dugang nga trabaho sa mga pumuluyo sang Bacolod. Ang floating restaurant ang makaakomodar sang kapin 30 ka mga pasahero kag ini ang magalabay sa suba nga covers ang Barangay Sumag, Kabug, Punta Taytay. Suno kay Ang ginapaabot sini nga mag-operar ang floating restaurant karon nga tuig kag ang importante nga ma-comply ang tanan nga requirements particular na ang safety standard. Ginklaro man ni Ang nga kung mainteresado nga luyag mag-operate sang floating restaurant, bukas ang syudad nga magpatigayon sang bidding. Ang latest kina Dale, is that may mga dapat pa i-comply ang supplier, ang contractor. So wala pa na ma-accept ng city government. So far amo na subong and we are following it up. Kabahin sampayag ni City Administrator Ang.
Formal na nga ginkanselar sa Bacolod Housing Authority ang 30 ka mga lot awards karon nga semana sa Progressive Village 1, Barangay Vista Alegre, diri sa siyudad sa Bacolod bangod sang nahimo nga mga biolasyon. Sunod kay Victoria Pareñas, ang pamuno sa BHA, una na ginkanselar ang 30 ka mga abandonado nga mabalay nga wala na okupar sang inianggin award. Duwa pa ni Pareñas, padayon sa karon ang ilang household census sa lugar para may baluan ko ng mga awardees ang nag-istar sa ilang lote bangod may mga kaso sang buy and sell kag pagparenta. Ginpaatag ni Pareñas ang ginkanselar nga mga awards ang liwat nga i-award sa mga nag-apply sa ilang talatapan para makakuha sang relocation house. Liwat nga nanindugan si Pareñas nga napaidalom sa due process ang tanan antos ginapahibalo ang ginhatagan sang award nga bawion sa syudad ang ginhatag sa ilang lote. Sa record sang Bacolod Housing Authority, kapin 1,300 pa ka mga residente ang natarana nga paghatagan sang award sang lote sa relocation site. 30 lot awards ang gin-cancel. Gina-cancel na sila tungod nga wala nila gin-occupy or isa pa ibanda may mga cases nga buying and selling. Kalabanan sa ila abandon ang gin. Si Victoria Pareñas sang Bacolod Housing Authority. Ginahana sa karon sang Land Transportation Office sa LTO ang 73 ka mga pulis gikan sa Bacolod PNP nga natala na deputize para mangdakop sa mga motorista nga nagalapas sa mga pulisa sa Dalanon. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, pamuno sang bitaw ang 73 ang dugang sa 15 ka mga pulis nga una gin-deputize nga magbulig dakop sa mga tricycle nga nagabiyahe sa National Road. Sunod kay Asibuche, pagkatapos ng training, si Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas ang mga deploy sa mga ginhanas nga pulis kag ang ila specific nga trabaho. Ginakabig ni Asibuche nga dako ang mabulig sa mga ginhanas nga pulis labi pa nga kulang ang ila traffic enforcers kag tubtob lamang las 8 sang gabi ang duty. Sa karon ang bitaw ang may 320 ka mga personnel nga yara sa Dalanon para sa duha ka shift kag nagpangabay na sila ang syudad o kung nagpangabay na sila sa syudad nga dugang nga personnel para mahimo ini nga 500. Ang exact number is 73. Subong ara sila gina-training sila ng LTO, deputize sila. So by Monday or Tuesday, according kay RD, i-deploy daw nila sa dire sa area ng house. So, lahat na sila pulis. Si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginpahayag naman ni Bayan Negros Deputy Secretary General Erenio Longinos nga daw kaangay lamang nga ginbuhi sang gobyerno ang napatay ng alayi matapos ang ginaprubahan sa Senado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang Anti-Terrorism Act. Sunod kay Longinos, ginapakita lamang sa among hagna ang tuyo sang gobyerno nga pahipuson ang nagakontra sa administrasyon. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni 3rd Infantry Division Spokesperson Army Captain Senon Pansito nga wala sang dapat kahadlukan angot sa sining hagna tungod gindisenyo ini agud tapnaon ang nagapalapnag sang terorismo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Sa mga bukol naman, nga tubo sa inyong lawas. Sisma na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa may breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mapakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. OFW nga positibo sa COVID-19 naglambot na sa 85. Samtang duha ka alkalde nga napaslawan sa clearing operation, ginpasakaan kaso.
Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ito naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga gina-rekomendar sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong ni siya sa mga ginabatyag nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na tag na pulo ka pesos lang kada soft gels ini available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang ni siya sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Sa ato nagapanguna karon nga mga balita nasyonal, ginkumpirma sang Department of Health nga naglambot na sa 85 ka mga Pinoy nga nagatrabaho sa iban nga pungsod ang kumpirmado nga nagpositibo sang makamamatay nga coronavirus disease o kon COVID-19. Sa isa ka press conference ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga naghalin ang mga kaso sa nagalain nga bahin sang kalibutan. Sa Japan, 70 ka mga OFW ang yara sa ospital, napulo dire nakagwa na, duha naman sa United Arab Emirates, duha sa Hong Kong, kag isa sa Singapore. Duha pa ni Duque, 30 ka patients under investigation ang na-admit sa nagkalain nga bulungan para sa posible COVID-19, tubtob sa las 12 kahapon sang adlaw, Pebrero 28.
Yara naman sa 585 kapasyente na ang napagwa sa mga ospital, samtang 531 sa ila ang nagnegatibo sa balatian, samtang inulat pang resulta sang 40 pa kaiban. Dako nga kadamuon sa mga ginakabing nga persons under investigation kon PUIs bungod sa coronavirus disease 2019 ang nagnegatibo sa pag-usisa. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, 531 gikan sa 618 nga samples nga ginkuha sa mga PUIs ang nagnegatibong resulta. Sa 618 nga PUIs, 588 nga pasyente na ang nakagwa sa hospital. 30 ka pasyente naman ang nagapabilin nga naka-admit. Samtang mayara sang 40 pa ka mga samples na ginkuha sa mga pasyente, ang ginahulat pang resulta gikan sa Research Institute for Tropical Medicine. Ginpasaka naman sang kaso administratibo ang duha ka mga alkalde sang Banwa nga napaslawan nga hawanan ang ilang mga dalan sa illegal obstruction. Ginpahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año nga gipasakaan sang kaso nga gross neglect of duty kag grave misconduct sa Office of the Ombudsman amo sanday bulid ni Abra Mayor Benido Balawas kag motyong Samar Mayor Renato Cabael. Sunod sa tiglikom na diskubre sang validating team sang ahensya nga sa mutyong may siyam kadalan nga wala nahawanan sa illegal parking, istruktura sang barangay, tiyangge nga nagalambot na sa dalan, nagapunsok nga basura, canal obstruction, mga tanom kay iban pa nga construction materials nga nagasakop na sa dalan. Samtang napaslawan naman ang Buline nga magpresentar sang inventory para sa provincial, municipal kag barangay road sa ilang lugar. Nadiskubre man nga may mga canopies nga nagsaklam sa provincial road nga isa sa makabig obstruction sa dalan. Doon pa ni Anyo, wala nalambot sa duha ka munisipalidad ang target nga dapat magsobra sa 50% ang ila total score sa validation sang DILG. Ginabswelto sa Sandigan Bayan sa kaso nga perjury si anay PNP Chief Alan Purisima. Sa desisyon sang Second Division sang Sandigan Bayan, ginpahayag sini nga not guilty sa 8 ka counts ng perjury nga ginfile ang anay PNP Chief. Ginpahayag sang korte nga napaslawan ang prosekusyon nga magsumeter sa nagakaigong ebidensya para mapamatud-an nga guilty beyond reasonable doubt si Purisima sa kaso nga ginpasaka batok sa iya. Tungod sini, ginmando sa anti-graft court nga ibalik ang ginbayad nga piyansa ni Purisima subong man ginpakakas na ang whole departure order batok sa iya. Magluwas na lamang kung may iban pa siya nga kaso nga ginapangatubang. Ang kaso nga perjury nag-ugat matapos ginalegar wala nag-file sang gusto nga statements of assets, liabilities and net worth kung salen si Purisima sa 2006 tubtub 2009 kag 2011 tubtub 2014. Ginpasiguro naman ni Senate President Vicente Soto III nga hindi magamit batok sa oposisyon kag mga kritiko sa gobyerno ang ginpasar sa Senado nga Anti-Terrorism Act. Ginpahayag sa senador nga may mga probisyon sa hangna para hindi maabuso sa otoridad ang lahi kag para hindi ini magamit sa batok sa mga kontra sa politika sa gobyerno. Suno kay Soto, ginahimo nilang tanan sa Senado para matagan sang proteksyon ang mga Pinoy sa sulod sa ilang puloy-an kag sa komunidad. Duha ba ni Soto nga timely ako nagakaigo nga panahon ang hagna tungod ginapabakod pa sang gobyerno ang kampanya kag programa batok sa terorismo. Sa katapusan nga Balita National, ginabswelto sa Manila Regional Trial Court ang lalaki nga yara sa likod sang ginalegar pag-hack sa website ng Commission on Elections sa COMELEC sa 2016. Sa desisyon ni Manila RTC Branch 32, presiding Judge Thelma Boni Medina, ginabswelto si Paul Biting sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Sunod sa desisyon sa korte, ang ebidensya ginpresenta bato kay Biting ang nagpakita lang nga nagpost ini sa isa ka hacking tutorial videos antes natabo ang pag-hack sa COMELEC website. Isa man sa ebidensya ang screenshots ng website sa COMELEC sang ini ang mahak kag ang mga komento sa netizens angot sa insidente. Sunod sa korte, apisa na ginako mismo ni Biting nga isa siya ka hacker, wala sa mabakod nga ebidensya nga magapamatuod nga siya ang nang-hack sa website sang Paul Body. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:26 sa ato naman habon pampaligo ang Santon Plus Herbal Soap ato nga ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap magapaputi sa panit, makapakinis sa inyong kutis, ang mga punggod bala sa imo guya kag mga pikas-pikas dira, matagaan nila sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap.
Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag pwede rin ninyo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o konang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. World Health Organization ginapasaka na sa very high ang paandam angot sa coronavirus. Samtang concert ni Gary V ginkanselar bangod sa COVID-19. Kag mga bagay nga posible sala nga ginahimo sa isa ka entrepreneur o kon isa ka negosyante. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Sa ato naman nga mag-aksyon sa problema naton sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubong histamine level sa imong lawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, magkatong-katong sa inyo nga panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, kag pwede ninyo ini ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpahayag ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga ginpasaka na sa very high ang pandam sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sulod sa opisyal sa monitoring sang WHO epidemiologist, mas sobra 50 na kumapungsod ang apektado sa COVID-19. Sa karon, malapit 3,000 na ka mga tao ang nagkalamatay sa mainland China nga mangginhalinan sa virus. Samtang masulod nga semana, posible na mapagwa ang bakuna batok sa amo nga balatian. Samtang ginkansela ni Pope Francis ang yakuntani nga misa sa Roma bangod sa malaing nga pamatsyag sini. Sulod sa Vatican, nakaangkon ang Santo Papa sang mild ailment matapos nga matrangkaso. Ginpahayag naman ni Vatican Chief Press Officer Matteo Bruni nga ginpaka-maayo na lamang sa 83 anyos nga Santo Papa nga magpabilin sa guest house ng Vatican. Natanan na kuntani nga magpatigan sang misang Santo Papa sa Basilica of St. John Lateran, apang bagod sa ginabatsyag sinigin kanselar sini. Samtang dugang naman ni Bruni nga wala sang pagbago ang natala nga pagbisita ni Pope Francis sa Pungsod, Argentina. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginatos kami empleyado sa Philippine Airlines sa Conpal ang napektuhan sa ipatuman nga business restructuring sang airline bangod sa epekto sang COVID-19. Sa pahayag sa PAL, nagpatuman sila sang Voluntary Separation Initiative para sa madugay na nila nga mga empleyado kag mayara sa ginatawag man nga retrenchment process. Nagresulta ini sa pagpahalin sa trabaho sang kapin 300 ka mga ground-based personnel sa PAL. Ginsiguro naman sampal nga makabaton sang nakaigo nga separation benefits, dugang nga trip pass privilege, kag bulig pareho sang career counseling ang maapektado nga mga empleyado. Sinaginpahay sampal nga makabulig ang napatuman nga streamlining sa mga nadula o kung napierde nga sa kompanya bangod sang ginpatuman nga travel restrictions kag flight suspension sa mga lugar nga apektado sang COVID-19. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 96 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 58 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang ginbakal mo ba nga ticket sang Pure Energy 2020, hindi na madayon. Di ba may concert ni Action Boy? Tanong ko na lang ng ticket ko. Ni Galibe? Pa-refund mo eh. Pwede yung pa-refund? Kapos balatan, iba sa mga problema mo. Kapos ba sa mga problema mo, Action Boy? Pa-refund. Sa din ko pa-refund? Sa ginbaklan mo sa ticket. Hindi man pwede ka pa-refund ka sa hardware. Di ba? So, sa ginbaklan mo sa ticket. Kung hindi ka basi nag-online. Scalper ka daanin baklan ko. Ha? Ano na siya? Scalper bala? Ang? Wala ka kasi mga scalper na mga ticket bala nga mabakal sila ticket tapos mga ligya nila. Ayaw mo na. Tapos mga ticket bala ang isa nga ng damo gabalakal gid bala. So baklo na nila tapos kundi wala na ticket, wala available baligya na mahal. Ay, scalper. So dra mo na bakal. So medyo mahal pag ginagaling mo. Mahal kay di. Di balik na sa scalper kaginanan mo. Diyan naman to balik sa iyagin ko ansang ticket, no?
Kay man Action Boy, damo na tani ko sang excited. Siyempre, pure energy, damo magid fans. Tapos, sambal ni Gary V, damo man nag-open tani for sponsorship, nagatawag para magbakal pag isang ticket. Tigaling kay bangod sa, mas ginapaminsar kono nila ang ikaayong lawas sa mga tao. Okay. So that's why, ang iyang nga team nag-decide na lang nga i-cancel na lang tani. Ay cancel na lang anay. Tungkol sa COVID. Yes, tungkol sa COVID-19. Kaya dapat Action Boy, nakaschedule ni siya sa April 18 kag 19 sa Araneta Coliseum. Teka ron, gin-cancel na lang. Pero hambalya, dayon ko nagyapon ang iyaya nga concert tour sa US kag Canada. So, pwede na ito dalo ng ticket mo sa US. Plate mo na lang sa US. Yes, basi pwede. Mangkoto mo si Gary. Dapat wala na sa akin kilala. Mangkoto mo si Gary. Mangkoto si Gary. Gary Lake. Sir Gary Lake, gali iya. Shoutout, Gary. Pareho na sa kilala. Kubla niya, may dali na lang kubla magmangranon. Ko ba? Oo, niya kulang na lang sa ako niya, kwarta na lang niya. Ahay, ka-very, ano si Action Boy, no? Niya, kwarta lang ko magmangranon. Niya, dali na ako magmangranon. Ko ba? Niya kulang na sa ako, kwarta. Tood, no? Tidutay na lang at least. Damo siya guro na-achieve. Hindi ko anong problema mo man. Balita sa sports. Paparaugan sa 8 katuig nga ban ang Chinese 3-time swimming champion nga si Sun Yang. Inibangod nga napaslawan ini magpaitalom sa doping test sa 2018. Una nga nakapasar sa Swimming Federation sa anuman nga sala nga bulaton ang 28 anyos nga swimmer sa itong Enero 2019 apang nadula ini sa apila sa World Anti-Doping Agency Arbitration for Sport. Ini na ikaduha nga paglapas ni Sun nga ang una diri sa itong 2014 sa ginpaparaugan man siya sang 3 ka bulan nga suspensyon bago sa paggamit sa ginadumilian nga stimulant nga trimetazidine. Ginpahig sini nga iya igapilar ang suspensyon sa iya. Balita Espesyal! Alright! Energy! Diba? Lagi niya akong weekend na. Kaya daw ka makapahuway naman Action Boy sa atin yung mga obligation. Yes, in life. And responsibilities. In life. Oy! So, subungad Action Boy. Ay, last day of the month. Last day of the month. Oo. Mga laon-laon hingagaw, mga laon hingagaw. Kay ngagaw pa sila kay leap year subong. So after 4 years nakita ko naman. sa aton nga Facebook kami nag-good morning. Nya good morning da sa mga wala sang bana. Ay amo na. Sa mga wala sang asawa, wala sang bana. Oo, mo ba ya? Ay kasi. Te subo nga Action Boy, may chance pa sila. Kay kung hindi nila ni pag-i-grab subo nga chance 4 years pa ina to naman liwat. So subong baka na early pa silang bugtaw, ligo na kamo da, makita na kamo sa inyong may lipstick na kamo pula. Ay pula gid siya. Pula eh. Kaya para do ka lipstick mo ba? Sige, pula na lang. Meron problema. Kung mo na pang lipstick, ito mo din, di ka pamana kay itong lipstick mo. Sa itong mo lipstick. No, ano na ya? Halloween na yan siya, boy. So, ang itong mga lipstick for Halloween na siya. Hindi lang ano, pag-i-advance. So, dapat karon naka-reddish. And last day sumong sang love month. Yes. So, boss, Fire Prevention Month na. Fire Prevention Month. Yes. Ang love month, subong. Buwas na ya, sugod na ang Fire Prevention Month. Kag boss man, ano boss? March 1. Sige. So, aton nga balita special subong nga Action Boy. Ari ba lang mga bagay nga posible sa nga ginahimo sa isa ka entrepreneur o kung negosyante, especially ang mga small pabala Action Boy. Small entrepreneur. Small business pabala ha. Small ano ganito? Small entrepreneur. Entrepreneur. Mga negosyante. Mga negosyante. So, our Action Boy. Mga sala na sila ginahimo nga daw hindi hindi daw ay asenso negosyo tao. Yes. So, base ari di sa amon ilawag karon, base amo na inyo sala. So pamati ka mo mayo sa mga business dira sa aton nga lugod gani ara lang stable. Because we know how to plan our business. And yeah, that's it. Sa negosyo nga
Ha? Sa negosyo nga. Nga ano? Lugod. All good. Diba? Wala pa, ang iban guro nato yung mga ka-action, wala pa sila ka-try sa atong yung good. Nga, kaya ginamatamat pa na mga close friends lang na ginabaligian Ikaw, wala mo imo, iblas ang website. ang lugod, lugod.com. Galain. So, ano na okay, sige. So, una action boy, not planning far enough ahead. So, meaning, do wala sila action boys ang plan. Wala bala nagaplan kung ano ilang himuon, kumbaga kung ano lang balang ara, guro. Ano lang ala. So, dapat ma-plan kagili yan. Panuhon mo ginayan, di nga kung anong ara lang na. Yes. Yung ginahaom-haom mo lang yung imo negosyo na. So, hindi ka lang mag-plan niya kung ano matabo na sa nga adlaw. Kung i-plan ka ganyan do ka tayo, hindi ka lang plan like after amo ni nga years, months. Kinahanglan sa mga tao amunin. Yes, correct. So, amo na siya. Isa sa mga sala ang ginahimo niya. Wala sila mayo sang nagaplano ahead. And the next action boy, changing strategies too often. Pero may na lang. Kumbaga wala pa nag-test mayo kung mag-work siya syempre sa isa lang bika semana, maano man na dayon how, di ba? Depende man sa business. Pero ba nga, may mo ka cheesecake, tapos daw, alam to mo na, ano to man, alam tong cheesecake to man. Nakaw mo na. Daw lain naman. Pero ang ngalan sa imo, Dorel's cheesecake. Pero kabaligya mo ng sponge cake naman. Ano mo na? Chiffon. Makasaba cake naman. Oo. Pero ang ngalan sa imo. Cheesecake mo na baligya. Sumo kasaba cake na ni Kaya Kalbanana. daw mo, nga ka truly trending sa isa kasi manang cheesecake ko. Super bakal-bakal. Pagkadason si Mana, medyo nagtigaw. So nag-change ka naman dahil. Pero ang business, kasaba cake naman dayon. Pero nga lang sa imo business cheesecake nan. Diba? So, amo na siya. Pero sa aton, wala tayo mag-change sa aton strategy sa lugod. Kita mo stable ang aton yung business. Wala ka kapanos. Naplanuhan ta na, kag na-foresee ta na nga damo pa may mga kalakalam. Kalakala. Amo na nga ang lugod mo is thriving. Yes. It's a thriving business. Yes, of course. Kaya tungod sa kalakala sa mga tao. Thank you sa inyong mga kalakala kay Ara Japon ng amon yung business. Nga lugod. Yes. So, hindi lang sila lugod here, lugod there. Lugod everywhere. So, hindi lang siya, di ba, action boy? Hindi lang na aton nga lugod ya. Hindi lang na yung bato. Hindi. Kaya may aratayas ang... Lufa. Yes, ang made of patola. Patola. Yes. Pas meron. Sa kanang na foresee mo na iya, dalawang tayo bago nagpananong ka na nga patola ya. Para himuon nga. All good. Tapos, may mga kami kung may mga customer kami, di ba kung may customer tayo nga kadto. Tapos gina-identify tayo kung ano ang need niya nga lugod. Ang mo tanay like kung medyo mild lang ang iya nga kalakala. Pwede na yung patola. Pwede na patola. Lufa. Pero kung dolala na scraper. Di ba? Sino I think you need sang amon nga scraper nga lugod. Yari kami diya kila po. Kaya mo kalakala daw hindi madala sa lupa. Yes, kara. Uy, lahat naman ginawa muna. Ginagawa mong business na. No ka, light lang ka. Tapos may counseling. Pwede sa gitna. Kaya para, so, ba't silingon niya, kabalo ka gidya sa business mo? Yes, of course. Medyo kabalo ka gidya. Oo, dapat mo na siya. Correct? So, hindi mag-change strategy dayon dali-dali. So, kung mo siya, kay dugay, ma-work yung maanad ng tao. Next, action boy. Ngayon daw, kadamo, sa kwan ko na katatubla kay Dorel kasi ilang lugod. Lugod foundation. Lugod clinic lang, pero ka namin man. Kalain sa foundation, do ka gapang-adapt na ka. So, next action boy, so may mga kalakala. Gapang-adapt sa mga. Charot. So, next action boy, not taking action. Nando ko ba, pawala ka lang balahaw. Oo. Wala na. Wala, bahala na. Especially daan subong action boy nga ang laban na yung pagidla subong ang social media balahaw. Ti ikaw wala kay gapon ka social media. Wala gapon niya. Oo, ti do ka kulang imo nga mo na. Muna Facebook ka lang gyapon, dapat tara ka na sa Instagram. Instagram. Actually Facebook, Instagram sa mga business. Kaya do sa Twitter do wala man na yan. Kaya ano lang na yan, mga do ka tweet lang tapos nubo lang ang mga ano mo.
mga words ang pwede mo mabutang. And then, next action boy, Ario, discounting too much. No. Ay, doon na, ano, kayo ba lang hari discount na. Sobra na ang discount mo. Yung isang imo nga papa, ang presyo nimo daw mas nubo pa sa imo nga kapital. Amo na. At hindi na naamo Iti wala daw yung bakal mo. Na. So, amo nga, nga, Iperdihan na lang. ikaw, ya, pwede ka kaya maka-discount ako sa lugod ko, kapital mo. Of course. Napanguwaran nato niya. May kapital man tabala. Diba? Pero at least hindi bala mayog. Dako bilang ato niya. So, discount. Yes. So, ang lugod, okay lang man na kay, kung bato, kita mo lang suba. Diba? Sigad sang bye-bye, makita mo lang na siya. Galing kay ginaano, tapag na siya, gina-form. Pero sang love man, subang may mga heart yung lugod. Regalo nila sa ilang mga, di ba? Heart shape. Oo, mga, at least hindi ba lang ma-hurt? Lugod. Pwede sila kayo nga gawa. May mga heart lugod. Mo. Nga pwede gid nila panghatag, pang-gift. Ara ka sa Lugod.com. .ph. Charot. I-search nyo na to. May nagawa ang malugod, no? I-search sabi ka lang. So, next action boy, working too hard. Do ka over naman. Do ka ni sila sang not taking action. Ang working too hard, makisa ma-depress ka man bala kung wala sang sobra man niya. Daw, tanan mo nga time, tanan mo nga effort, ara na lang da. Correct. So, dapat tsaktuan lang. Basta, ano ba lang do kung baga, kung imo gina business, diba? Ang gaubra ka lang bala nga, do ka natural lang bala how, do ka empleyado ka man bala, hindi nga do gapulaw kapag just kapag yung magkaagahon. So, na. Pero kisa kinanglan tama na. Pero do wala tama na. Hindi ka mapawala, hindi ka mapasubra-subra. Yes, correct. Everything in moderation. Yes, correct. Ito sa inom na yaw. Moderation, drink moderately. Drink responsibly. Ay, gali. Charot lang. Sige. Good morning sa kay Stella Maricelis, kay Nonoy Treyes. Good morning. Phil Alonsagay. Kumigo si Mark Torretijo sa US man siya, no? Alegria Magtang Portal, Ronnie Sidayon Gordon. Good morning kuno da sa gwapa mo nga pod. Ay. Ano na yan nga. Di nang sinong gwapa di. Sa kay Bernie Buen Consejo, Lilian Bermudez. Nagbalik na sa Australia. Phil Alonsagay, good morning man. M. Saboso, mayang aga. Flor Lastiere, Rose Wenner, mayang aga man. Sa imo da kwan sa kay Facebook. Ma'am Elizabeth Gamala, nag-greet mo siya action boy. Kay Yen Magbanwa, good morning. Hindi magaluna na. Kay Neil Centeneo, good morning man. Si Carmen Ledesma, kag si Cal, kag si Black, gina-greet niya. Si Ninfa Magallanes, advance happy birthday kay Action Eric. Wow. May kay birthday boss na Action Eric. Yes, tomorrow. Kay Vanessa Mayog, sa dinis siya sa Minnesota. Good morning. Dahil si kay Sherlyn Oro Javier. Sa Sipalay City Police Action Boy, good morning. Good morning, Negros ko, no? Kay Miss Seven Heaven, Maria Si Sir Luz Pao Rihado. Abancio. Ang sa si Yejeline Mayet Garilao, si Bia Jonathan, Ronilo Onyate, Erwin Gonzalez, Abraham Albia Cerantes, Michael Lopez ng Mary Grace Eugenio Fermin, Jen Oisisa, good morning. Good morning man kay Lula Ruth. Ang bayan, dugay mo na kula gina-greet na yun. I-greet ko siya. Lula Ruth, good morning! Bisan. Energy! Di ba? Parang may energy siya. Correct. So, inyong ipapatiyan na aton sining mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 29. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting